komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon naman sa ating mga palangga nga mga tagpalamati. Of course, pagpangamusta sa inyo kubus nga lagad, Tita Wilma, sa ating mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa Webes nga edisyon sa This Is My Life. Daw maayo kid, kay daw maayo man ang inyo sini paniyaga, na? So, sa mga nagayuhom-yuhom dira, sa nagakusmod-kusmod, sa nagasampok ang kilay, relax, you home, be happy, na? Especially ng aton mga young ones, mga senior citizen, kamusta lang, na? Kamustang paniyaga, how do hindi maayo siguro, na? Samtang kamo dira nagahilay-hilay, nagapulo-pahuway, nagapalipas oras, paamo ka na. Ano pag Tita Wilma, nagapiyong-piyong ang mata, parang bisan paano bala maka-relax gamay ang aton sinilawas. Importante ang inyo pala matinaan, nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. So, obda na kita tubtub-tak na stress, kag sa inyo man mga radyo, sa kutob sa malabutan, sa aton pagpangalagad karon iya nga adlaw. Magluwas din sa Dagbanwas ang Bacolod, Isla San Negros, sa duwa ka mga probinsya Occidental kag Oriental, and of course sa mga kaiping naton nga mga kabanwahanan, kaiping naton nga mga kasyudaran, kag mga kaprobinsyahanan kag kaislanan pa mo kana. Hello, mas bate kapatang miyaw gida sila, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Sa mga naka-online naton nga mga kauturan, mayong hapon man sa inyo. So, updanay kita sa inyo mga radyo 684 kHz, no? 684 kHz. Pwede man sa mga nag-upload sa aton Facebook Live via Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kag may chat room kita dira, pwede gid ang inyo sini mga greetings dira. Inyo man nga mga comments karon, sa inyo mga horoscope, kag sa aton mabasa naman nga entry karon nga adlaw nga aton third prize winner. Yes, basahon na ito ng ni entry para man sa inyo pala matinan. Ara aton nga chat room sa Facebook Live, ara man nga aton sini nga text hotline. Pwede ka mo magka-text, padala man dira sa atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kadasig man sa ngayon oras, pero makasiling kita. Padayon kita, bisan hinay-hinay lang, bisan madasig padang tiktak-tiktak sang sa baba ni Tita Wilma. Pero ano panyagan nyo, dapat share naman. Ano inyo sudan? Ha? Ano inyo ginsudan sa pagpanyaga? May bilin pa da. Pero sa nagahinga post pa lang katapusan nga timo kay Tita We. Salamat na. Okay, para sa liwat suliton ko lang, masiling ano nga entry to Tita We. Hindi, di ba lang may ara kita ni Amore, no? Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma bilang Valentine promo na ito this month of February, di ba la? So, may ara kita 3 ka grand winners, kag may ara kita 7 ka consolation prize winners. So, nabasa na natin ang aton sa ni grand winner, entry number 1, entry number 2, hindi, number, hindi ganit pasunod Tita Wilma, no? Ang aton grand winner, ang aton sa ni first prize, ang second prize, di karon naman, ang aton third prize winner, nga magaway ton sang 2,000 pesos nga cash. Kamusta na? Nagabehave bala kamo kung magwa kamo dira sa inyo puluyan?
especially ang aton mga kabataan, ang aton mga dalaginding, kag mga solterito, mga soltero. May ara gidya nga mga kabataan nga mga masinulundon no kanami balalang taon may ara man pero ang kabataan subong magdala sila sa ila alcohol nagakabit sa ila nga sling bag na sa ila nga kung ano dang bag nilang nabitbit bira bilahaw no nang uso subong manul sa tawi mga amo-amo na but anyway pero nami kaya makitaan mo sa kabataan nga nagahalong man sila. Despite nga magsiling iya nga itong Department of Health Secretary nga si Francisco Duque III nga siling niya the country is already crossed past the crisis stage. Pati man kamo sa sa pagsirit or pagsaka sa mga kaso ng Omicron variants sa COVID-19. Kapati man kamo, miskan magpati kamo, pero ang mahambal ni Tita Wilma, hindi gid kita magsalig tuman, ha? Halong gihapon. Ang paggamit naton sang face mask, social distancing, kinanglan i-observe ginaton bisan sila, da okay lang sila, pero kita ya maghalong gid. Kay hindi na proteksyon sa hindi na proteksyon sa aton kaugalingon. Yes, proteksyon kag sa aton man pamilya kag sa mga taong ara sa aton palibot. Amo na lang na iyang always nga gina-remind ni Tita Wilma sa inyo. Nga bisan paano bisan masiling ka mo kakulit ginabala kay tawi mo. Adlaw na lang. Pero madumduman niyo ko sa akon kakulit, di bala? Yes. Ay ho, alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time antes kuman basahon ng aton third prize winner ay tunanay dira mga kauturan nga very conscious sa ila sini ikaayong lawas. Especially sa mga gusto iya mag-lose weight. Na iban gusto mag-gain kiti sa tama sa ila ka-slim. Hindi lang niwang, hindi lang kulanit ang term nga gamita. Titawe na mga slim na ito nga mga kauturan. Nga gusto iya mag-gain sang weight. Ara iya ang itong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Okay, katuanan na ito nga itong siniya. Mga naka-online dira. No? Mayong hapon lang sa mga naka-online. Salamat, Gid. And good afternoon. Bow. Romeo Vasquez. Oh, what? Romeo Vasquez. Di ba lang muna ang ka-love team ni Amalia Fuentes, Romeo Vasquez. Galing kayo. Romeo M. Vasquez Jr. So, good afternoon. Sir, good afternoon. Siguro, do pareho man ikaw kabuhemyo sang actor nga si Romeo Vasquez. Herdelisa Castillo Mahilom. Hello, ma'am. Fab tagid ka ba nga Anchorwoman from Don Salvador Benedicto. Salamat, Herdelisa. Salamat, Gid. Ada man si Homa Lumina. Ngayong hapon, Miss We. Oy, salamat dira sa imo. Yes. Inday Belinda Alcantara. Good afternoon, Tito We. Yes, and good afternoon man sa imo. Kay Yvonne Bustier, maayong hapon, Miss We. Done sharing na. Thank you, Miss Yvonne. And thanks also for the stars you sent sa Action Radio Bacolod. Ada man si Ma'am Inday Blaza. Hello, good afternoon, everyone. Tita Wilma. Thank you, good ma'am. April Joy Gaston. Good afternoon, Tita We. At Tia Kim Eriman. Dalita lang, the cutest girl. Mayong hapon na sa imo. Akay, good afternoon ko na tawi. Ba, padala man siya star. Thank you. Thank you, Gid. Ada man si Sir Alex Montesa, Tita Wilma, mayong hapon. Ari lang ko di nagaupod. Ari lang ko di nagaupod sa imo halin sa banwas ng kawayan. Panyaga ta, Tita We. Ara ka naman sa kawayan. Ano pag ina-imagine ta kabala, Sir Alex? Nagabiyahe ka guro ay nagabiyahe ka as always. Okay, halong ka lang. Palihog na lang ko karon pag-greet sa mga aksyonista. Sanday Ma'am Vanessa Mayo, Docmet Mayo, Ma'am Chinky de Legdon sa Phoenix, Arizona. Si Ma'am Lily King, Sir Noel Amarcag, Sir Meleli Uligo. May damo gid nga salamat sa liwat. Una ko no sa balita. Sige, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Keep safe always, Tito We. Likewise, sir, ha? Salamat gid sa imo. Kag, dira, ka Inday Nelny, no? Ka Inday Nelny, mayong realista, mayong hapon sa imo, kag kamusta lang, paamo ka na. Okay, enough lang na anay, balikan lang kamo dugay-dugay ni Tita Wilma. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita... Philippine Standard Time. Mayong hapon anay dire kay Nanay Feli Batilier. Sorry kid, na? Nanay Feli Batilier, mayong hapon dire sa imo kag syempre, dire kay kaka salamat kid. Dira sa may pahanukoy. Dira sa Bet Store, mayong hapon kay Manang Perle kag kay Manang May. Salamat kid mayong hapon sa inyo. Okay, sa sini nga bahin, ano to gani Tita Wilma ang hambal mo kay ina? Akigan kagid karon. Hindi ano lang na mislook lang ni Tita We. Kay kahapon ang nabasahan naton ikatatlo na to nga entry, di ba? Ikatatlo na to nga winners. So first, second and third. Kay tapusan ato nga grand prize winner naton. Subong nga adlaw una nga consolation prize winner naton na. Kag ang aton mga consolation prize winners magabayton sang tag 500 pesos nga cash. So ang una nga entry para sa consolation prize winner naton ginpadala ini ni Inday Rona, na? Ni Inday Rona. Okay, dali gid lang Tita We. Kag ang iya sining entry nagasiling
Tita Wilma. A pleasant day sa imo kag sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Tita, ako gali si cancer mother. Isa ko ka breast cancer survivor. Pareho sang iban, may inagihan man ako sa paghigugma nga gusto ko man ipasakop sa imo programa. Nagsugod ang akon kasaysayan sang 4th year high school pa lang ako. Sang una, tita, permi ako miss sa mga fiesta. Kag dira ako man nakilalang lalaki nga nangin nobyo ko, kag nangin bana ko. In short, siya lang gid, kag ako man, na nobyo ko, kag nangin bana ko, subong. Nagpadayon ako, tita, sa pag-eskwela sa college. Medical course ang ginkuha ko. Kaya ang tiya ko ang gapatuon sa akon. Sa amon, I'm sorry. Ang nobyo ko, nag-eskwela man sa Maritime School. 3rd year college ko, tita, kag sa permi namon nga opdanay, kay permi ako nasugat sa ginadyutihan ko nga ospital, natabo kami, kag nagbusong ako. Sang primero gintago-tago ko pa, tita, kay nahadlok ko nga pauntaton sa pag-eskwela sang akon, tita. Sang ulihin nagdako na ang tiyan ko, mga 5 months na, kag nabalaan sang ginikanan ko. Grabe ang ila kaakig sa akon, Tita Wilma. Nagplano kami tani sang nobyo ko nga matabanay o galing. Nahadlok ako nga basi maldisyonon ko sang ginikanan ko. Nagbalik kami, tita. Wala kami nagdayon sa plano namon. Kag siya nagpakaisog sa pag-atubang sa ginikanan ko para panindugan ang natabo sa amon. Wala siya magbaninalagon sa ginikanan ko. Sa baylo, grabe kid ang kaakig nila. Kay ano kuno ang isagod sa akon, kay wala man tinapusan, wala obra. Ginsumbag kag sipa ni tatay ang dingding namon. Sa kakulba nagpuli ang ako nobyo. Halinsad to wala gid kami o kung wala na gid kami communication. Sang una, wala pa uso ang cellphone. Likom sa iya, grabe, damo ka grabe nga term. Grabe ang naabtan ko sa ginikanan ko. Ginpreso ko nila sa kwarto, kag wala ginpakaon. Bisan tubig, wala. Wala man prenatal. Wala gid may nakahibalo. Nga katupad namon nga nagabusong ako. Bisan gapitik na ang bata sa tiyan ko, ginapainom pa ko nila sa mga mapait nga bulong. Ginasunugan ko sang magulang ko nga babae sang kalamay kag ipainom. Para mahulog lang ang ginabusong ko. Abi mo, tita, kun kaisa, ginapaputos ko nila ice candy o kun agogo. Gab ilang. Kag ginakawat ko lang higop ang ginaputos ko. Ay. Pagkatapos balik naman ko sa kwarto, kag trangkahan nila. Napinsaran ko nga mag-suicide. Maayo lang gid, naabtan ko sa magulang ko nga lalaki, kag naagaw ya ang patalom nga gamiton ko tani. Kag ginhakos siya ko, tita, nga nagahilibion ako. Nga aginaamo ko ni nila. Hindi nila mabaton. Nagabot ang time nga mabata na ako, Tita Wilma. Wala magamit o kon wala man gamit bisan para sa baby.
kag wala ko maabtan sang paltera, nagbata nako. Baby girl, kag nakita ko gid ang baby ko, nga daw puso sang saging ang iya kolor. Amo man to nga tion, ginpatawag ko ang nobyo ko, kag nag-abot man siya, tita. Wala man sila mahimo, kay nagbata na ko. After 1 week, naglisensya ang nobyo ko nga mapuli kami sa ila upod ang baby namon. Ginbaton kami sang iya ginikanan. After 1 month, sad to say, tita, napatay ang amon baby. Kag nagpuli kami sa amon lugar, kag nagpauli kami sa amon lugar, antes ako magbusong sang ikaduha namon nga baby. Ginpakasal kami sang ginikanan sang nobyo ko. After 2 years, nagbata ako, baby boy. Kag 3 months old lang, tita. Nadula naman sa amon ang amon baby. Congenital heart disease ang finding. Nga tani, kung mag 6 months old siya, mapa-heart center kami for operation. Abi ko, tita, mabulagay na kami sang bana ko. Nagpuli siya sa ila. Maayo man kay makapauli siya sa amon kung kisa. Hindi gani binulan pa. Hasta nga nag-obra ko sa butika sang pakaisaya. Kag siya man, nagbalik eskwela. Hasta nag-graduate siya. After 2 years, nagbusong naman ako, tita, sang ikatatlo namon nga baby. Wala na ko obra. Kag siya amuman. Pigado gen. Kag amo to nga time, El Nino pa. May tag-iya sang kampo nga nag-aha sa iya. Nga bunyagan ang kampo nga 1 ka hektarya kag 20 ka areas. Amo na, check to na. Abi mo, tita, 500 pesos ang bayad sa iya. Para lang maibakal ko vitamins sa ginabusong ko. After 9 months, nagbata ako sang 1 ka baby boy. Nga adlaw gabi ginapangamuyo ginamon nga hatagan kami sang baby. God precious gift gid sa amon. Kay 10 days pa lang ako nagbata, gintawgan na siya sang company nga masakay. Sang primero, nabudlayan ko kay layuanay na kami. Permiya lang ko ginahambalan, nga sige lang, kay pare ni sa inyo ni baby ang lakat ko. Kag maayo ko gani kuno, kay may kalingawan ko, kag tupad ko pa ang baby namon. Siya agwanta bisan malayo. Dito ko, tita, nagpati, wala sang imposible sa Ginoo, basta husto lang ang pagsalig mo. Nagdako ang amon bata nga mabuot, kag subong, sultero na, kag manugpakasal na gani. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay, kabay nakahatag man leksyon kag inspirasyon sa mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat sa pagbasa. God bless you always. Stay safe, tita. From Cancer Mother. So, amo ina ang aton una nga consolation prize winner, si Cancer Mother, na? Sa imo, Cancer Mother, madamo gin nga salamat sa imo gin paambit sa amon diri, no? Sa imo gin paambit sa amon diri nga istorya sang imo love life, sang imo paghigugma, o masiling naton
isa ka laragway, no? Ang laragway sang inyo paghigugmaanay sang imo sini nobyo. Insakto ka sa paghambal. Basta hugot ka lang sa pagpangamuyo, kag ara siya permi upod mo, wala gid siya imposible, no? Wala imposible sa mahal nga Dios, di ba? Wala gid siya imposible. Kag kun kamo gid siya napagkit na, kun kamo napagkit sang kapalaran, man siling nila. Kun kamo napagkit sang kapalaran, bulagon man kamo, damo man nga mga pagtilaw kapila ka beses, kun kamo gidiya, na? Kamugid ang gintagna sang mahal nga Dios. So pasalamat man ikaw, no? First, second, ninyo nga bata, wala na dayon subot silingon, pero nga pasakit, di ba? Masakit ina sa bahin sang nagahigugmaanay. Kun nga adaw puso sang saging tong first baby mo, girl, patutani, na? Ato siguro epekto sa mga ginapainom sa imo, no? Kay gusto nila nga mahulog ang baby, hindi madayon. Ay nakita amo pa I'm sorry. Amo pa ginang pinakamasakit ina makita mo ba lang nga ara, then pagkatapos madula, na? Masakit ina sa bahin sang ginikanan, ilabi na sa bahin sang iloy. Pero nangin mabakod ka mo nga duha sang imo nobyo nga bahin na mo man subong, gingrasyahan gid ka mo. Yes, God's precious gift gid sa inyo ang inyo. Ti uniko iho lang siya gali manugpakasal na, no? Ang inyo uniko iho na tagaan ginbugayan pa kamo sang isa iya ka anak. Para makapadayon man kamo nga among nangin bunga sang inyo paghigugmaanay. Leksyon sa iton man mga kabataan, sa iton man mga estudyante, para nga hindi ninyo ma-experiensyan ang tuman kapiot nga sitwasyon or kabudlay, na? Kabudlay nga sitwasyon ilabi na kun nagakontra ang ginikanan. Leksyon nga makuha naton nga kinahanglan na kun kun magnobya or magnobyo, hindi na siya malain, di ba? Kinanglan lang gid kabalo kamo sang inyo limitasyon, kag kabalo kamo sang inyo mga priorities sa kabuhi. Mas manami gid kun tapuson anay ang edukasyon. Hindi naton mapaktan mo ang dalagan sang panahon. So nakita naton na ang nami pagid kay sa pihak sang tanan ara pa, no? Nangin cancer patient ikaw, and then nangin cancer survivor ikaw until now. Sa imugin share iya sa aton sa imo sulat, wala mo na mention pero sa imugin share sa chat, di bala? Malawig na until now. So congratulations. God loves you. That's why nga nagapadayon man ikaw sa karon. Stay safe, Cancer Mother, and good luck. Prayers man always para sa imo sini bana nga padayon man sa pagpanakayon, ipangamuyo gininyo permis ang imo man anak. So salamat, salamat gid sa imo kag amo inang una naton nga sa liwat Tita Wilma, una nga consolation prize winner naton. So boss isa naman ang aton sining pagabasahon, ikaduha nga consolation prize winner naton. Nami man ay istorya. So bantayan ninyo ina. 2:18 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos mansing pila ka mga importante nga mga commercials. Sa aton mga naka-online, sa mga naka-online naton dira, salamat sa inyo, umalumina. Yes, kay Belinda Alcantara, good afternoon, Tita We. Salamat gid. Kag salamat man sa inyo pag like, kag pag-share. Julie Militado Patrimonio, Tita We. Sorry gid ni Ma'am Julia. Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tita We. Listening from Singkang, salamat man. Adrian Ramirez Uberas, hi Tita Wilma, pa-shout out ko tani akon lola
Yes, Lola Adoracion Oberas nga permi sa Action Radio Gapamati adlaw gabi. Wow. Lola Adoracion, mayong hapon, halong-halong lang and good afternoon sa imo. Please tamyaw sa taga Victorias dira sa Mill Site VMC sa Cane Town, Palma. Bakayan kag sa taga Florencia. Salamat gid, na. Halini na kay Tuto Rafael Michael Nathanael. Sakto na, Nathanael. Hello, Tita Wilma. Musta? Good PM. Janelo Sanzino. Salamat man sa imo. Gapamati man silang na Ira Peñafiel. Gapamati akon mother, Tita We, Julie Hipulyo. Hipulyo or Hipolito? Na? Tita We, Julie Hipulyo, Barangay Tangom. Thank you and God bless. Okay, kay Sir Rufino Ergabino. Ara siya niya, I am watching. Salamat gid Sir Rufino Gabino. Ara na siya sa sa Barangay Handumanan. Jose Heherson Lapinig Junio. Thanks for the big heart, Sir Jose. No? Salamat gid sa imo. Kay Ma'am Virgie S. Olpinda. Yes, Tita We, sakto gina. Basta ara ka sa Ginoo, hindi ka giniya pagpabayaan. Yes, ako ya tested and proven ko gid na iya, no? Maka-testify gid ko na. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, Joe Alonso guy is watching. Good afternoon sa imo and thank you gid, no? Sa salamat gid. Kay Miss Maricel Yorpo. Yes, Maricel Yorpo, salamat gid. Thanks for the heart. Kay Mylene Padirugaw Hivera. Good afternoon. Salamat man. Kay Belinda Alcantara. Na? Salamat sa imo. Kay April Joy. Kamusta lang daan, no? Of course, mayong hapon man. Kay Ellen Villarosa Sayo. Himalfin, salamat, good afternoon man. Kay Romela Ocalinas, hi Tita We, yes. Inday Ginny Sulgon, dira sa Valladolid, good afternoon. Kay Alfredo Liginan, kay Nerfi Noyas, good afternoon, salamat gid na. Araman si Inday Yvonne Vostier, Inday Yvonne, salamat gid, no? More than, salamat gid. Kay Hardelisa Castillo Mahilom. Kay Benji Agot, na? Benji Agot, salamat man sa imo. Kay Ramel atong kansilingin. Okay, relax lang kamo da. Kay dugay-dugay, balikan man kamo ni Tita Wilma, na? Relax lang. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, Philippine Standard Time. Abaw, siling reaction niya, halin kay 4706, siling ni 4706, titawe na ka-relate gid ko, hibi ko tawe, kay kontra man ko sang akon ugangan sang una. Thanks gid tawe, nasubuan gid ko, baw. 4706, amugin man na yung mga mag-in-laws kabudlay, kung kinanglan, ikaw, basta umagad ka, mga lihid kagid kang magpaayon. O, insakto na siya, nakarelate siya kung natulo, gid yung luha. No? Okay, tita, kapit lang ta kay Lord always. Amo nang hambal naman ni 8535. Yes. Nagapamati man ko sa programa. God bless, Tita We, sa inyo. Thanks, Gid. Tanan-tanan sa Action Radio. Okay, salamat nila 8535. Ay, oo nga mga kaanakan naton. Kung lang tawon lang bala naton. Dira kay Marlina Benara sa Kabog. Salamat kag mayong hapon. And of course, dira kay Tilo Mulo. Sakto na, hindi Tito Mulo ni Guro. Kay Tito Mulo sang DSB, naga-monitor man siya. Na? Kag dira man sa next salon sa Liman's Building. Kag sa Ria
Antofia Salon sa may Plaza Mart po ara sila dira. Mayong hapon, salamat gid kag maayo nga pagpamati kag pag-upod kay Tita Wilma iya karon nga hapon. Sa Camelot of Meadows, mga ma'am, good afternoon. Thank you gid na kay Ma'am Josephine Josera kag sa Josera family, kay Ma'am Adoracion Rufin, kay Inday Nemia kag kay Nini Fatima Salanap, mga teachers ini sila. Kag kay Ma'am Cherry Alimbo, mayong hapon lang. Kag kay Ma'am Marife Novales, salamat gid sa inyo nga duwa. Kay Annabel, kamusta lang kay Annabel, na? Give my regards to her na lang. Feli Perez, dira sa Feli Perez, dira sa may La Carlota, kamusta lang mayong hapon dira sa inyo, sa ilamin ni Carmen, kay Mama Dear mo, kag kay Tutu James. Kay Mama Ana Senoro. Mama Ana Senoro, kamusta na ikaw? Salamat man. Kabalugid ko nga ara ikaw, no? Sa Axe Meat Shop, no? Sa Axe Meat Shop dira sa may Bangga Sawmill sa Barangay Bata mayong hapon lang. Kag kay Tatay Greg, kag kay Nanay Flor maungka. Sa inyo maayong hapon man. Alas 2:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, birthday greetings anay kita. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan man karon iya nga adlaw. Happy birthday kay sa brother ko gali kay Sim. Dugalibog pang ulo mo ha. Kay Terik Antupinat. Noy, kay Tarik ang tupina dira sa may Puro Cruzal, Barangay Takuling, happy birthday sa imo. Halin sa kay Aisa, kag sa imo man mga kabataan, kag halin man sa amon sa may Barangay Bata pa mo kanang. Kag happy birthday kay Evelyn Martires. Evelyn Martires, happy birthday to you sa inyo kag sa mga mag-asawa pagin nga mga celebrator naton karon nga adlaw. Happy wedding anniversary man sa inyo. Sa inyo tanan kabay nga magapadayon kamo sa inyo tag sa kakabuhi kagatagan sa maayo nga lawas, madamo pagin nga grasya sa mga palaabuton nga tuig. Alas 2:32 ikaw bala dito no. Alas 2:32 now. Mabasa na kita sa inyo tag sa ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka horoscope. Para sa itong horoscope karon iya nga adlaw, Webes, Pebrero 17 tuig 2022. Unahon naton ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ining mga natawo Enero 20 tubto Pebrero 18. Yes, Aquarius, abi mo may ara dira nagareklamo kung ano man ang mga yamo sa mga tao sa palibot mo, dapat atubangon mo ina. Kay nga dira mo mabalik ang grasya nga sang magkaisa na dula man sa imo mga kamot. O paagi sina, I'm sorry na. Paagi sa pagatubang mo sa mga tao nga may mga reklamo, may mga problema, paagi sina mapabalik mo ang grasya nga nadula sa imo na tungod sang maayo mo nga himuon. Kag dugang ipagid ang imo abilidad, ang imo ikasarang. Yes, improve mo pagina. Kagamiton mo pagid ang imo mga resources kung may ara ikaw. Kay nga tungod sina mangin successful ikaw. 7-9-57 kag 45, yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Abaw. Ang mga Pisces naman, ara sila sa state of serenity. Anong serenity, no? Ara kamo sa state of serenity, bot silang matawhay, ang inyo pamatyagan, relax kamo, do pa mo na, di ba? Kag ma-attract ninyo ang husto nga tion, husto nga lugar, kag ang mga mabinuligon nga tao. Paagi sina, maangkon nyo man ang inyo ginahandong. 8-11, 19 kag 41 mga maswerte ninyo nga mga numero. Ruby, red is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman. Ang mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19.
Yes, Aries, ma-achieve mo or ma-achieve ninyo ang pag-angkon kung nag-process ka mo, kung naghandom ka mo, pero makaangkon ka mo sang ginatawag nga professional driver's license. Dati maka-drive na ka muna. No? Kag, halong lang perme, mahalong lang perme suno sa imo horoscope Aries, halong gid perme para mahilayo ka or kamo sa trahedya. 11, 18, 15, kag 55 mga maswerte nga numero, grass green is your lucky color. Ang mga Taurus naman, Taurus, Abril 20 to Mayo 20, isa mga Taurian, oy dapat mo na himuon, dapat mo gid himuon, dapat mo gid i-implementa ng imo work plan para mahibaluan mo ang resulta sang imo nga pagpangabudlan. Tapuson mo gid ang dapat matapos iya, Taurus. Justin 9, 4, 30, kag 51 mga maswerte mo nga numero, brown is your lucky color. Ang mga Gemini naman, yes, ang mga Gemini, amoy ni mga netao, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21. Yes, Gemini. Ay, ano ina, nakagamit na ikaw, nakatry ikaw sang nanari-sari nga mga beauty products, pero ma-realize mo, natanan na, nahimo mo na, no? Nahimo mo na nga, nakagamit ka ng mga beauty products para nga magtahong pagid ikaw, pero na-realize mo nga, ang imo gali maayo nga kinaiya among maka-attract sa tao nga imo naluyagan. Aso, maswerte mo nga mga numero 10, 11, 32, kag 41, tangerine is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob, Hulyo 22. Yes, mga Cancer, may mga atubangon, ikaw iya nga mga bisita karon nga adlaw, dumaayad-ayad haw, paamo ka na. O may mga bisita ikaw nga pag-atubangon karon nga adlaw, nga makabulig sa imo. Kung may plano ikaw nga magnegosyo, ara pagid, makabulig sila sa imo. Hatagan nila ikaw sang ideya na hatagan nila ikaw ideya, buligan nila ikaw kung paano ini mapalakat para nga mag-ayuhan man ang imo palangitanan. Ay di maayon, ha? Cancer, may plano ka gin man nga magnegosyo, how? O kung may negosyo ka na nga daan. I expect mo na lang bisita kung sino na. 3, 15, 11, kag 29. Lucky color, pearl white. Una palang ina nga bahin sang pagbasa ni Tita Wilma sa mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Inday Rona Rihida Trava nagaupod sa iton online. Kag ara man si siling ni Inday Rona, good PM Tita Wilma, ga-monitor lang kami diri sa imo. Aisa de la Cruz Dorio, salamat gid. Love your voice Tita wherever scenes. Both thank you, Gid Ana. Good afternoon, Tita Wilma, pamati kami diri sa Cityville, Fortune Town. Kag mayong hapon man kay Francisco, kag Josephine Segundino, gapamati man sila. Hi, salamat, Gid. Mayong hapon. Halin ina kay Romela o Calinas. Jamel De Florendo, madamo man nga salamat sa imo. Thank you, kag extra, extra careful, kinanglan mangin safe kita tanan. Hello, mayong hapon, Bacolod. Hello, mayong hapon, Bacolod. Pa-shout out sa mga friends ko dira sa Bacolod. Halini na kay Ellen Villarosa Sayo Hemalfin. Hello, Tita Wilma, pa-shout out man ko sa family ko da sa may barangay Kamalandaan, Kawayan. Salamat gid tit sa paamo ka na wala. Miss Maricel Yorpo, salamat gid. Salamat gid ano. Adrian Ramirez Ubera, salamat man sa imo. Kag yes. Good afternoon kay Inday Sharon, Inday Marlo. Good afternoon kag salamat gid. Relax lang anay kamuha, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupuno pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas Uy, dali lang gid, ha? Okay, kag masiling ka man bala Tita Wilma arwa, kay ara gid man sila gali, di ba? Siya Tita We wala gid piho, ha? Tita We wala gid piho ang 10K family ni Alan kay ay hindi na iya kuan pa lang to plastar pa lang to siya sang iya plataporma in case sa ulihi. Hindi ta ni mag-comment about political kay ako yung malingaw lang ko sa inyo yung pamulitika, likawan talang na, ha? Okay lang. Kabay nga maintindihan mo ako, 88.95. Kung may ara pasalamatan, kung wala pasalamatan man naton gihapon, pabay ilang da sila nga puno sang mga pagpasalig kag pangako. Paamo ka na wala. Ay nga mga anak mo, alas 2:47 tina-action Radio Philippine Standard Time. Mo nakatulo man ko nung iya luha, na? Nagatululo ang akong luha gapamati tita sang istorya, na? Okay, ga-monitor kami upod sang classmate ko kay Mary Grace Crisostomo, kay Baby Rain, kay Tuto lang get kay Tuto Ian get well soon. Love ni Mami nga ay na ano si Tuto Ian. Kay Sunny Boy magsipok mayayong hapon man kag salamat man dira sa inyo tanan. Di congratulations na receive yan na. Okay? Alas 2:47 relax lang kay si Tita Wilma magabas sa man sang eton dugang nga mga zodiac sign para sa eton horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Leo, no? Ang mga Leo, I know ang inyo mga kapalaran karon nga adlaw paamo na bala, no? Kalingawan man lang na aton tawi, di ba? Okay, sa mga Leo, amo ni mga nataw Hulyo 23 tubto Agosto 22, o sa imo na istaran, ang inyo diri na istaran nga balay, sunod sa imo horoscope kinahanglan kung gapati ka, na? Kinahanglan na sunod sa imo horoscope nga ipa-feng shui mo ina para nga mangin in harmony ang mga element kag para nga swertihon ka sa mga Leo nga nagapati sina kung hindi okay lang na iya. 21 sa Ace Justin 9 kag 45 mga maswati ninyo nga mga numero, yellow is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo Agosto 23 tubtob September 23. Virgo, ano man ang kabuhi mo, batuna. Paamo ka na. Batuna. Amo, kung anong dalagan sa imo kabuhi, biit. Wala ka na da mahimo. Kani, kinanglan, batunon mo ina sang halog at tubangon kung may problema, paamo ka na bala, na? Kag, kung may acceptance bala, Virgo, sunod sa imo horoscope, hindi ka mabudlayan. Kung simple nga kabuhi ang ginhatag sa imo, batuna ina sa imo kaugalingon para hindi ka mabudlayan sa pagpaninguha sang
magarbo, no? Luxurious, na magarbo nga lifestyle. Kaya mo na, kung mo handom, so okay lang na nga handom ka, hindi na malain. Pero kung batsagon mo, hindi na siya nami. Batuna ang kung ano lang ang imo kabuhi, kag i-enjoy ang tanan. Be honest to yourself, kinanglan gid. Una-una, gid nga kinanglan, mangin honest ka sa imo gid kaugalingon. Kaya nga, akong honest ka sa kaugalingon mo, ma-accept mo ang realidad nga ginatawan. 4, 7, 11, kag 25 mga maswerte mga numero Virgo. Blue is your lucky color. Kadtuan na ito ng mga zodiac sign nga, ang mga gida, ang zodiac sign nga Libra. Ang Libra naman, amoy ni mga natao Setyembre 24 tubtob Oktobre 23 sa mga Libra, abaw, perting reaction ito, ba? Sino sa imo horoscope Libra, sunod-sunod nga paghangkat sa kabuhi or sunod-sunod man nga problema, ang imo ma-experiensyahan, ha? Buot silingon kung sunod-sunod, masing ka, lumos man kung niba, ha? Pero magpakabakod ka. Amula na importante. Kaya nisa na siling bala naton, and how, ma-appreciate naton ang katahom sa aton kabuhi kung atubangon naton ang tanan nga mga pagtilaw. So, atubang nga Libra, kinahanglan lang sunod sa imo horoscope, magpakabakod ka, kay malampuwasan mo gid ang tanan. 1:39 34, kag 46. Mga maswerte mga numero. Cardinal red is your lucky color. Sa iluan naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ano naman ang Scorpio, Tita Wilma? Ang Scorpio, Oktobre 24, tugtog Nobyembre 22. Oh good, pisan kaguro subong adlaw ay, na? Mapisan iya ang mga Scorpio karon nga adlaw kay nga damo kamo sang mahimo kag damo sang mga trabaho, mga bagay nga matapos ninyo karon nga adlaw. Kag posible makabatyag kamo sang kakapoy. Na posible makabatyag kamo sang kakapoy pero malipayo naman ang inyo balatyagon. Kay natapos ninyong inyo dapat nga talapuson. Makontento ikaw tungod sang imo nahimo karon nga adlaw. Kag yes. Mangin successful ikaw sa imo ginaplano nga proyekto. Maswerte mo naman nga mga numero 11, 15, 23 kag 51. Lucky color blue. Okay. Kadtuan na ito ng mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amo naman ini mga natawo Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ang mga Sagittarian, full of drama ang love life ninyo sa mga singles ini nga mga Sagittarian na full of drama. Full of drama ang inyo love life karon nga adlaw. Inakon bago pa lang ang inyo relasyon. Ti sa mga lalaki nga mga Sagittarius, kung nagapangaluyag ka pa lang, suno sa imo horoscope, mapasabat mo gid ang girl. Okay. Maswerte mo nga mga numero 9, 17, 25, kag 37. Lucky color, maroon. Okay, sa katapusan natin nga zodiac sign na Capricorn, sa katapusan nga zodiac sign na Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao iya Disyembre 22 tubtob Enero 19. Sa mga Capricorn, ano ina siya na may plano ka daw. Nga plano ka mag-shopping. Are, suno sa imo horoscope, kung mag-shopping ikaw, kag kung may ATM, kag credit card ikaw dara, bilin mo lang na sa balay para nga makontrol mo ang imo pagkagastador. To na gastador ka, pamo na. Okay, Capricorn, mga maswerte mo nga mga numero 5, 9, 11, kag 21. Peach is your lucky color.
Okay na. So nabatian natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw. Webes, Pebrero 17 tuig 2022. Kadasig man, no? Kadasig lang, no? Pizza 17 na ta. Makon mo na. Lukasan ulang, pizza 17 na kita. Okay? Pero may nasaplatan ko, di ba lang nga balita? Ang bata nga babae nga 2 years na nga nadula, nakitaan buhi sa idalom sang hagdan dito ni sa New York, oh. Suno sa balita. Isa ka anong katuig nga bata nga babae sa New York ang nasalapuan nga buhi kag very healthy pa. Sa isa ka magamay nga kwarto sa idalom lamang sang hagdan 2 years matapos nga gin-report ini nga bata nga nadula. So duda naman sa mga otoridad, especially sa mga kapulisan, gin-kidnap ang bata, ang ngalan sa bata si Paisley Schultes. Gin-kidnap ang bata sang kaugalingon niya nga ginikanan tungod hindi sila ang legal custodian sa mga bata. Inabasi man sa report sang agency France Press karon iyang adlaw. Kag nakit-an ini si Schultes ang bata sa isa ka balay sa banwasang surgery suno man sa Surgeries Police Department sang Martes. Taging kilala ang ginikanan sang bata nga ini. Ang iya ginikanan si Kimberly Cooper nga 33 years old kag si Kirk Schultes Jr. nga 32 years old. 32 years old. Tinakita ang bata matapos nga nakabaton ang mga kapulisan sang tip na tungod sa nahamtangan niya. Kag nakit-an siya sa isa ka magamay kag madulom nga kwarto sa idalom lang sa hagdanan sang balay sang iya lolo nga si Kirk Schultes, no? Nga si Kirk Schultes nga 57 years old naman. Sunod naman sa paramedics nga amo ang nag-check sa health conditions ng bata, maayo man ang sitwasyon sang bata. So ang natabo, ginbalik ang bata sa iya legal guardian. Samtang ang iya sini mga parents kag ang iya lolo gin-aresto sa mga kapulisan. So subong nagapangatubang sila sang complaint, custodial interference kag endangering the welfare of the child. May mga nagakatabo ginman nga amo sina di bala no? May mga nagakatabo ginman sa aton kabuhi, ma'am. Kay sa hindi ataman abi malikawan, ha? Hindi ginaton ina siya malikawan. Dali lang gid Tita Wilma kay may ari patad ning kita may ari kita ding greetings pa. Inday Nelni, dira gali kay nanay, dira sa may kapihan ni Tuto Walter, mayong hapon lang dira, no? Sa inyo, salamat gid, baw. Di nakachansa man si Tawe nga maka-greet kita sa inyo, eh. Very insightful gid dito, ang mga practical mga advices sa kada pagtilaw sa kabuhi. Natural lang na siya. Part na sa ngayon kabuhi. Hello, Ma'am Jane Candido Hildori. Good afternoon. Salamat gid sa imo. Sa aton nasubuan man siya kuno sa letter, sa entry nga nagdaog. I'm sorry, sa isa ka consolation prize winner naton. Ginbasa naton karon nga adlaw nasubuan man sa kuno. Sa aton naka-live dira pasensya kay hindi naton ma-open ang aton sini nga hindi naton ma-scroll down, hindi ta makita ang inyong mga greetings, hindi lang magsunggod, bawion ko lang na abwasa. Pero sa sininga bayin, si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Psalm chapter 51 verse 1. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart, you, God, will not desperate. I can't say goodbye. Magapaalam na si Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa webis nga edisyon sang This Is My Life. So, buwas na naman kita mag-updenay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Ha? Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.